Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligid stock na alas 4 sa aga. Welcome kami ng pagpanagan sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pang Domingo edisyon sa Platuntunan, petsa 2 sa bulan sa Oktobre. Una Domingo, sa ikanapulo nga bulan o petsa 9 sa bulan sa Oktobre. Ikaduha Domingo kita karon sa bulan niya sa kunapulong bulan sa tuig 2022. Kamusta ninyo Domingo? Kamusta ninyo bugta? Kamusta natin mga suki aton mga tabagati aton si mga kabombo sa kabusan ng 61 ka mga barangayan sa sunod sa Bacolod. Mga suki natin mga kabombo natin nga agapa karon nagabugtawa sa mga banwa kasunod sa kabusan sa aton sining probinsya. Mga managbaligyan naton sa merkado, mga tinderos-tinderas, volunteers, may mga banwa pag kinakasyudad nga may ara sa nga bulante sa buong nga sa Domingo. Oy, kamusta ninyo sila nga pagladad sa iyo sila mga baligya? Kamusta na bakranay? Kamusta na bintahanay? Sining maulolanon, mabasa, matrutugnaw nga Domingo sa nga kagahon. Halin pa kagabing pagtupas ang ulan. Tugtog siling kagahon sa pilaya ka porsyon sa ato siling syudad kaga probinsya sa Negros Occidental. Mga driver nato nga agapa karon nagabulog ta, gapulo pilit, gapulo pangapi ha, gahimos piparar, balik pasada, balik biyahe sining adlaw sang Domingo. Kamustang biyahe nyo kahapon? Kamustang night out sa ato sining mayang once kagabi? O ibando bago pala nagpinauli o bago pala naginabot sila tagsa kamapuluyan ha? Ika-8 adlaw sa ato sining Mascara Festival diri sa sulad sa Bacolod. Ay mga senior citizen naton wa, mga lolo kag lula naton nga bago pa lang nagbugtaw sinutiyon samtang nagapulo pa ini sa tagsan na mga panimalay. O kuha sa aton nga mga guard on duty ha, ang harap pa karon sa tagsan nila kamera responsibility mga guard naton sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital, mga guard naton nga nagabantay karon sa mga importante nga benepisyo sa aton sa gobyerno. Upos-upod na din ang aton nga mga BIPAT members ha, mga barangay tanod, of course makapulisan nato nga harap pa karon na nagauligmat na sa ilatag sa mga area of responsibility. Kaupo Diyos sining nga kagahon Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton ni Balon, balita nga aton gaan pagtamod sining nga kagahon pagpalagad siya platuntunan sa aton sining mga nagapaunayang mga balita lokal. Duwag ka mga soldado patay, 8 o 6 mapilason. Sa natabo naman ng kontro kapon dito iya sa may barangay Karabalan, siyudad sang Himamaylan. Samtang dugang paginaton nga mga balita lokal, Mayor Albi Benitez ng siyudad sa Bacolod nagpasalamat karon sa mga Bacolod non sa ila patay nga pagsuporta sa iya sila nagligad nga isak gatos kadlaw nga administrasyon. Sa ato naman niya balita sa palibot niya sang pungsod, sektor sang transportasyon, particularly grupo sang Pasang Masda, ang naghana naman karoon nga magdemanda sang dugang saka sa pritihan. Bangod sang daway gidalibyo ining mga saka panaog sang presyoanay sa ato nga pauna yang mga produkto sa mabot nga Marteso, big time oil price increase naman nato sining ang kunon. Samtang balita pagid nasyonal, sang una man nga isa kagatos kadlaw ang administrasyon ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iya sila ginpayag nga iya administrasyon nagsinto anay sa ikaayong lawas, livelihood kag peace and order sa aton siniyang pungsod. Kag sa aton sini balita iya sa luwas mga balita international dito iya sa Crimea, ang supply route sang Russia apektado matapos nga ginbombahan o ginpalokpan ang Taytay nga nag-aangot sa Russia kag sa Crimean Peninsula. 2 o 3 ang gin-report ka nagkalamatay sining pagbumbasang nasabit yang Taytay.
na mga balita aton ni may balita aton ni Balon, balita aton kaabot mo sining aga pag pangalagad sa inyo patutunan Bombo Report sa first edition. 3 minutos na nakaligad yung start na nga alas 5 sa aga. So, dito kayo katuon na si Bombo Carla Milipinso sa patrol. Mustahon tang palibot ya sang syudad sang Bacolod. Matapos ang 8 kadlaw nga aton maskara festivity batig abot kagabi do nag ulopik tuhan guro aton nga mga ginius-gios sa aton mga turang kiti gabi until sining kagahon no nag-ulan-ulan pa mabasa-basa pa ato sini palibot ya sang syudad sa Bacolod no kag pila pa kabayan niya sang probinsya sang Negros Occidental. Kahapon ti masubo man nga balita para ya sa aton sining armed forces, sa aton sining army, of course sa mga pamilya, bangod sa liwat naman nga pag-inkwentrohanay sa aton mga membro sa Philippine Army, kag mga membro sa New People's Army, dito iya sa may isa naman kasityo sa barangay Carabalan, siyudad Simamaylan, duwa na gid ka mga soldado ang ginpahayag, gin-report mismo sa 94th Infantry Battalion nga duha ka mga soldado ang nagkalamatay samtang 6 ang nagkalasamaran mga kabinan. Dito iya sa may sitio Kunalom, Barangay Carabalan, syudad iya sa Himamaylan. Ay voluntary ko sa konfirmasyon gid mismo ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Pasaporte, Sincho Pasaporte sining konfirmasyon nga duwagid ka mga soldadong patay ano man nagkalamasa ag kalasamaran nga mo ning sinaton ang mga nag-evacuate ng mga pumuluyo sa unang enkwentro dito iya sa may barangay Sigang, Barangay Carabalan, Mamaylan sa itong Huwebes, so kung Oktubre 6, way panigin pabalik, way pa makabalik sa ilatag sa iya ka mga pulian, ara pagyapon sa mga evacuation center, particularmente dito sa may Regional Evacuation Center sa may syudad mismo iya sa Himamaylan. Kaya di padayon pa mo ang bakbakanay, bak mo malin sa Oktubre 6, sa aga, may mga sporadic nga mga linokpanay, until na sunod-sunod pila kadlaw, until kahapon, kay kahapon sa aga, sa pahayag sa militar, nga malas 9, kahapon sa dito na matabo ang naman ika-4 nga enkwentro, sa mga soldado kag NPA sa may sitio Kunalom the same gyapon nga barangay Carabalan syudad ya Simamaylan nga mo ni as report as confirmed report ginpagawa sa 94th Infantry Battalion nga duwa ka mga soldado ang nagkalamatay anom diri ang kalasamaran ining una pa man ining 8 ining mga 8 mga soldado na wounded din sila nga gin-evac dito sa ambush encounter area mga kabanan kag siling naton dala diri sa isa ka pribadong ospital sa sulad sa Bacolod samtang ginabulong ining 6 kun 8 ka mga wounded nga mga soldado duwa diri ang nagkalamatay. Sining encounter do ika-4 ning encounter sang NPA ka mga soldado kapon niya muning sa may sitio Kunalom Barangay Carabalan syudad iya sa Himamaylan. Kasi ko masubo-subo ni para sa ato sining armed forces especially sa mga pamilya sining mga soldado nga nagkalamatay mo sining kubla sining away sining gera naton problema naton sa insurrection nga kalawig na 50 anyos na sobra baway gyapon matagaan sa kulok kasulbaran why na di sa may mga siling nga nagdaog ang NPA nagdaog ang atong sining nga gobyerno why tanan pirde nga man kay ti may mga kabuhi nga nagkaladula sa part sa NPA, sa part sa atong mga soldado, sa part sa mga sibilyan, hindi ka dabi masiling nga victory ikaw dala. At tanan ta diri pirde, kag ang makaluluoy pagidiri ang aton mga inosente nga mga sibilyan. Nga amon ni sila nga apektado, o tanaw bala, pila ka gatos, sobra 700 ka individual,
masobra 180 ka pamilya karon apektado. Hindi lang dito iya sa may unang encounter area sa may sitio Sigang, kundi makaiping pa nila iya nga mga kuan kaiping pa nga mga nga mga kasityuhan dito gani sa area sa kuano sa Binalbagan sa may Payaw, may mga pumuluyo man itong nag-evacuate. Kaya ini boundary mo lang sila mo. Bago ba sa kadlok nga base mo lamid or base makuan biktima sa stray bullet. Sining padayon nga inkwentrohanay, padayon nga paggalagas sa mga soldado sa sining mga NPA nga palalagyo matapos ining unang kwento sa itong talikdan ng Huwebes, Oktubre 6 so kapon another ng kwentuhan naman nga suno sa militar amo ning tunaan sa kamatayon sa duha ka mga soldado kag pagkasamad sang anom ka iban pa may mga personal belongings may mga foodstuff nga na-recover ang aton militar dito mismo sa una iyang lugar sa diin nga una nang enkwentro sa itong talikdan niya nga Huwebes ang aton sining nga militar kay ini mga ginatudlo nga mamembro ya sa New People's Army. Sa aton si Pablo ang huol sini hindi ka kabalik eskwela, hindi ka to kabalik sa imo sa normal gawi, trabaho mo to gun ka pananom ka dito bangod kara kasi evacuation center at stake ang ikayong lawas ng aton nga mga kauturan, mga kabataan, mga lapsag, mga tigulang, bangod nga ti apektado sila sining gera ning enkwentro. Maningin pang evacuate ang ining mga sibilyan, panaog dito iya sa evacuation center, kay base bala maulamid kay sige-sige gyapon mo ang paglagas ang militar sa sining mga membro iya sa New People's Army. Kalingat silikon po lang masubo wala sa bayan sa atong armed forces, sa bayan sa atong militar, kaya ti nadulaan na kwan sila, na lagasan sila sa kabuhi. Duwagin ka mga soldado ang patay, kag anong pakaron ang wounded nga ginabulong sa isa ka pribadong ospital. Diri iya sa may syudad iya sa Bacolod, ting pamangkot na saan o pa ni matapos, ining mga problema naton sa communist insurgents kasi naton ti 50 anyos sa ning balbalanay, pila na yung guro kagatos o libo na mga kabuhi na kaladula, kabuhi sa soldado, kabuhi sa sibilyan, kag siyempre kabuhi man sa mga rebel ding New People's Army, bangod sining konflikto nga padayon, nga wala pagin iya matagaan sa kasalubaran sa ato sining gobyerno, sa sulod na karon sang 50 anyos masubra. Sinaton ti di bala nagsugod ining communist insurgents during sang tiyempo ni the late President Ferdinand Marcos. Subongo ang presidente bata ina, padayon magyapon ining communist insurgents problem din sa pungsod Pilipinas. Mga sibilyan na sabagay tinong may evacuate karon nga aton nga mga pumuluyo, ara man na padayon man na ginatipan sa aton si DSWD sang CSWD sang siyudad ya si Mamaylan ginagaan pagkaon, ginahagtagaan pagtabo dila sining health condition, kag of course di araw nagyapon dira temporarily nga atipan sa Regional Evacuation Center ada iya sa may barangay 3 sudad iya sa Himamaylan nga do okay man ang facilities why man problema kay kalapad-lapad mato sini nga ti si Pablo gali kay huol pa ni sila kay di pa sila balik sa normal lang pagpangabuhi. Bangon sining padayon pagkaroon nga bakbakanay dito iya sa may barangay Karabalan, sudad iya sa Himamaylan. Oras ang Mamuradyo Bacolod, Philippine Standard Time 13 minutos na nakaligan sa takna nga alas 5 sa agad this time. Kung ako na mabalita, report ni Bombo Carla Defensor sa patrol kamusta ato sinipalibot sa sulad sa Bacolod, of course ining
statement, pa-konfirmasyon ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Nicencio Pasaporte, sining enkwentro kapon nga natunti duwagid ka mga soldado, ang patay, anom ang nagkalasamaran. No, kapilapagid ka mabalita, tipo ng Bombo Carla, defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning! Come in! Yes, Bomba Danis, live kita diri subong sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, Bomba Danis. Kag makita na diri naton ato sini nga mga kauturan nga nagabaligya diri no, nagabaligya sa mga kakanin kag mga bulak diri Bomba Danis. Bisan pa nga nag-ulan-ulan kag inas ang kaagahon Bomba Danis ti ang aton sini nga mga kauturan gaplastar gid sa gihapon para sini sa ila sini nga baligya Bomba Danis. So pila diri ka cart ang makita naton nga nagabaligya bingka sa piyak naman madamo man sa mga nagabaligya sa nga bulak Bomba Danis kag ang aton sini nga makauturan ni mga street cleaners at bisan pa basa ang dalanon naton sige sa gihapon ang ila sini nga pagpanilhig sa dalan para at least nga makitaan nga manami kag matinlo ang palibot Bomba Danis. Mangani do pulo pornada gamay ang diskarte sa aton nga mga night outers sa gabi Bombo Carla kay kagabi daw maululano sa sining kagahon no. Yes, sakto gina Bomba Danis no. Ting iba niya naka-advance na padulong sa ila sini nga padulungan ti okay pero ang iba niya Bomba Danis ti na pornada gid kay titungod nga sa tiempo no diri ang nagaulan-ulan Bomba Danis. Nagis ni kagahon kayo ng tulo-tulitin na lang puti as makita naton of course sa imo siling background dira nga ti do mabasa-basa pagidya ang atong nga dalanon but siling ko ti ulan kagabi pulo pugada man puti on and off man kag malawig amo ning sinaton basa gid ang aton nga dalanon siling matinion. Yes, sakto gid na Bomba Danis no. Madamol gid nga ulan ang naton sini nga nabatyagan kay ginas ang kagahon. So mo ni basa gid ang aton sini nga palibot diri sa syudad Bomba Danis. Pero so far, di wala na makita may nabatyagan nga pagpanaliti subong nga tinion na Bomba Danis pero may makitaan kita nga mabulubog at nga galom sa aton sini nga kalangitan Bomba Danis. So madala na lang kita sa aton sini nga panaming para at least nga hindi maglain ang aton sini nga mga pamatsyag Bomba Danis. Dumaninit pa pasero subong no siling oraso la 5 na pulo pasado po do laka-laka pa lang mga PUJ naton. Yes, Bomba Danis no, makita naton nga laka lang gyud ang mga PUJ nga nagalibot sa subong pero kay siguro Bomba Danis kay Domingo wala sang mga ubra iba naton nga mga kauturan. So siguro amo na Bomba Danis pero kung magulo adlaw ti amo na ning aton sila nga pagabantayan ay ti diri mismo sa ginatindugan ko Bomba Danis sa amo ginadiri ang pinaka-traffic man no kay ti may nagabaligya sa kilid mga RTWs sa Bomba Danis ag wala labot malapit ini sa downtown area. Ti ang aton ning Microskoda sarado na kay ti kagahon naman no guro ti ginabot kun mostang gabi nila kun ako magtanaw do medyo hina-hina gorong customer rin gabi bungod sing chimpo naton di mayaman nami. Amo gani Bomba Danis no ti makitaan man naton nga nag sirado na ini sila Bomba Danis no kay tias na lang man 3 AM Bomba Danis pero may diri ko isa nga gakabilin pero for sure Bomba Danis ang kay tungod nga nagaulan na medyo namerdihan ini sila Bomba Danis na okay lang gid na ako madamo pag bisa nagaulan madamo ang nagakagdo mas okay Bomba Danis. Manggani para makaboy kay mahal na sa arkilada sa kiosco naton sa plaza importante maka all income sila wa. Simbahan ta damo nagapadulong subong. So far Bomba Danis may nagasulod naman gid no. Ay ti ano pa man lang manog 5:30 pa man lang Bomba Danis. Medyo malaka-laka pa man lang ang nagasulod at mga 6 AM man diri ang misa Bomba Danis. Okay, the first Mass na siling Domingo. Second Sunday taga subong nalipat gina na lawag pa first Sunday. Pitsa no ibeneta no. Lawig-lawig pang Oktubre ta kay may ara ka 5 Domingo. October is hasta sa 31. Malawig-lawig pa niya no. Pila pa lang kadlaw. Siyam pa lang kadlaw, 8 pa lang kadlaw kita nagisugod maskara naton, malawig pa nga. Ginios-gios Bombo Carla para sa Siyudad Bacolod.
Yes, sakto gina Bombo Danis, no? Siyam pa lang kadlaw ako na natapos na ang 8 kadlaw nato nga pagselebrar sa nga Mascara Festival. So amo ni Bombo Danis ang bantayan naman naton kay pila pa 2 weeks pa Bombo Danis ang pagselebrar naton sa nga Mascara Festival. Ang ibang diriti ang highlights na lang gid ang ginapreparahan Bombo Danis, no? For sure ang aton sini nga mga kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod nga nag-participate Bombo Danis sa street dance, tiin sila for sure preparado kag excited na gid ini sila mapadan. Yes, balbal na subong sila kwan practice tamo kapon to debruta kay Kapitan Tango. Nole Villarosa. Bakbakanan na ni kuano kay pilan lang duwa kadlaw duwa ka semana na lang para sa aton nga highlights hindi maglibong Carla basta-basta no pasakop ang isak barangay sa siniaton nga street and arena dance competition sa Mascara Festival naton terrible magali makmo sa isa mo lang ka sa costume lang sa isa ka dancer from headdress from head to foot no mabudget ka magali at least 3 to 5,000 si Pabla may kung may 20 ka lang dabi ka dancer o 25 ka dancer 25 ka 5,000 si Pabla, pila magasto mo. Then, iban pang expenses mo, pakaon pa da, samta naga-practice ka mo da, tatabi sa lakbulan, another expenses pa. Magsiling ka may tungak lang sa milyon, do goyagoy lang Bombo Carla. Amo gid Bombo Danis, no? So hindi joke ang Bombo Danis, no? Ang intra no, sa street dance kay syempre kinanglan mo gid pa namion nagimo sini ang headdress ang imo sini ang costume Bombo Danis at the same time mas manami pagid kung manami ang imo sini nga performance sa Bombo Danis. So grabe gid ang ila sini nga effort para at least nga makahatag ini sila sang maayo nga performance Bombo Danis. So rain or shine nga dayon kag dayon gini ang ila sini nga arena dance competition Bombo Danis. Tima yun na, no? Kahit bisan pa paano. Of course, ibalang tayo man natin Bombo Carla's highlights, no? Kayang first family, no? Daw ito gili during sang highlights, sa kanyang impormasyon, si First Lady, First Lady, na Reneta, daw 19 yung ano do, Aridis Bacolod mo, Bombo Carla. Yes, Bombo Danis kaya mo ning aton sini nga pagabantayan gid Bombo Danis, no, kay wala exact nga date, no, kung san o ini sila magapadulong diri o kanang first family nga magapadulong diri Bombo Danis. Sige base lang maglawig-lawig pa ding presidente base duwa kadlaw 22 23 about naman ang security preparation naman sa aton sini nga kapulisan amo namang mahugot-hugot Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Danis, no. So amo man na gani aging pakigahangot sang katapos sang BCPO sa NTC Bombo Danis ang signal jam, no. Signal jamming amo ni isa nila ka mga pamaagi, no, nga maging safe ang tanan Bombo Danis. Kay Bido Manta sa nagliga Bombo Carla kon pila na to tatlo gid lor apat gid ka Mascara Festival nga si former President Duterte, arigid ka highlights mo na pornada lang to sang last 2 years bungod sa pandemic, Bombo Carla? Yes, sakto gid Bombo Danis, no? Sa mo man ni hikot, no? Sang nagpadulong diri ang presidente, nag-signal jam ini sila. Kung sa diin na Bombo Danis ang madamo gid sang volume sang tawo, parehas sina diri sa sini nga pagahimuon electric mascara kag sa dance arena ako na dance competition na ini sila mag-signal jam. So sa part sang stadium kag sa tiang electric mascara Bombo Danis pati gayunon ina sa NGC. So mo na naipabalo naton sa aton sini nga mga kauturan nga mayara sang signal jamming Bombo Danis. Kuha na normal man na kasi ito is part sang aton security measures no balang man bumukala way tama ginapangayo pero mas mayo mapreventa no kag mayroon ita sa ginatawag nga safety measures no for the para man sa aton seguridad no sa aton bisita kag for seguridad man sa aton sini nga mga pumuloyo no gamay-gamay lang pasensya para sa aton tanan no during sa highlights sa aton sini nga
festival na katuway basi way ko mag kinit anay kag mag komunikasyon na bangod sa ining himuon nga signal jamming no sa aton mga cellphone no. Kuha na nga importante safety kita bumbokala. Yes, sakto gina Bomba Danis, no? So kung may plano nga magid nga magalulupod lantaw Bomba Danis, so dito pa lang sa inyo balaya kitanay na lang kamo or sa area ko sa diin mayara sa signal para at least nga lulupod yun ang tanan Bomba Danis. Sa bagay okay mo na. Gamay mo lang makulod Kita na mo lang kung sa gani Bumbo Carla nagkadula ya ang ginikanan mo. Ang bata ya ran, di blang bata makita mo ginapagitang nanay kag tatayo kay bata nara. So ang lagko ay kadula, ang kabataan niya makitaan. Yes, sakto gid daw Bomba Danis. Sa mo man nga kung maglagaw dapat siguraduhon gid nilang ila sini nga mga kabataan ara gid sa ila sini nga mga tupad iti kakadula ang ginikatan Bomba Danis hindi ang kabataan. So kabay pa nga mangin safe gid ang tanan Bomba Danis. No balita ta mo Carla? Yes, Bomba Danis, so gina-kumpirmar ni sa nga pinuno sa 303rd Infantry Brigade nga mayara sang duha nga nagikan nagikan sa tropa sang gobyerno ang napatay sa kasunod sa nga ikaapat nga engkwentro Bombo Danis sa Karabalan man sa gihapon na Bombo Danis, no? So ang engkwentro sa mga ini batok sa ginapatihan nga miyembro sa New People's Army nga nagluntad sa Barangay Karabalan, Himamaylan City, Negros Occidental kagapon October 8 Bombo Danis. Susunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, alas 9 takna sang aga kahapon nagpatigay sang hot pursuit operation ang tropa sang gobyerno sa nga nagpalagyo nga mga terorista nga New People's Army Bombo Danis kung sa diin na nagresulta sa isa pa ka engkwentro sa sitio Kunalom, Barangay Karabalan, Himamaylan City, Bombo Danis. Susunod kay Pasaporte, mahimo nga upod sa mga grupo sang NPA nga naka-engkwentro sang tropa sa gobyerno kahapon ang naengkwentro sa mga inisang tinalikdan nga adlaw kung sa nga Huwebes nga adlaw Bombo Danis. So naglawig kapin 20 minutos ang pagbaylohan ng isang lupok sang magtimbang nga bahin na Bombo Danis bangot sa nag-abot nga close air support sa tropa sang gobyerno sa ang katapos ang NPA ay sila nakapalagyo man sa nagkalain-lain nga direksyon samtang mayara man sa mga walo ang napilasan nga gilayon man naging evacuate sa encounter site pagindala sa ospital akong mahatagan ini sila sa nagkakaigo nga bulong Bombo Danis apang bangod sa kritikal ang samad nga naagom sang duwa nga gikan sa tropa sang gobyerno ay ni sila ginabawian sa nga kabuhi antis pa madapatan sa nga nagakaigo nga bulong Bombo Danis. So hindi pa subong mapagwa ang identity sini nga mga tropa nga nabawian gid sa nga kabuhi ay Bombo Danis sa protocol man ini nila nga dapat unahon anay ang pamilya sa nga mga nabiktima Bombo Danis. Sino mo Carla ini nagkwentro kapon to sa mga soldado part mo ni sing grupo sa mga PA nga una na nagkwentro sa tong Huwebes. Yes, sa Bombo Danis. So ginalantaw diri nga posible upod no nila akon upod sa mga NPA nga naka-engkwentro man sa 94th Infantry Battalion sa nga Huwebes nga adlaw Bombo Danis. Amo ning rason nga until now ang mga sibilyan naton nga mga apektado dira sa palibot sa nga mga sitio no sa Barangay Karabalan amo ning still ara pa sila gyapon niya sa aton mga evacuation center. Yes, sa Bombo Danis no wala pa ini sila gipahanugutan nga magbalik sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puloy-an kay tinagapatigayon sa gihapon sang clearing ang katapos ang 94th Infantry Battalion para at least nga masigurado gid ang ila sini nga safety kung magbalik naman gid ini sila sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puloy-an Bombo Danis. So amo ning rason kung nga ara ini sila sa gihapon sa Regional Evacuation Center kag sa iban pagin nga mga lugar Bombo Danis no ang part man sa Himamaylan kay madamo sa mga kauturan naton nga gintang evacuate Bombo Danis sa nagkalain-lain nga mga sityo sa Barangay Karabalan. Correct man kay kun ako man dati sa pati matinal pa ko marisgo ko sa kun kuboy base kun matalangan ko to kun yung balaw ito bala kun bala din alin budlay kay may mga kabataan pa da Bumbo Carla may mga infant pa kani na patanato dadto sang Huwebes ng gabi
kita nato may mga bagong bunag patagan niya nga to sa evacuation center Yes. importante safety sila danay bilang danay mga sapat na kag palabuyan tos bukid bisan tod whole kag problema importante ang ilayang safety sigurado. Amo gid na ang sigurado gid sang LGU sang Himamaylan Bomba Danis no nga mangin safe ang mga pumuluyo kay ti agdagdangat ini sila sa 436 ka mga families ang ara subong sa evacuation na center Bombo Danis. So amo ni nga gin sigurado gid sang LGU nga matagaan sa mga pagkaon kag ti maayo man nga tululugan ang mga pumuluyo sang Himamaylan Bomba Danis. So Bomba Danis pamatian dala nato ng pahayag ikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Yan ang check ta si Brigadier General Pasaporte sa iya konfirmasyon. Kaya no, at around mga 9, naka-encuentro ang ating tropa ulit. Ayaw continuous ang ilapulsyo, no? So, dito sa portion natin sa Karabalan lang, ito yung situation ng area, vicinity kasi situation nga lang, nag-attack ang ating tropa, no? So, this resulted ang encuentro nila more or less, mga per report is mga 20 minutes ang encuentro. Maayos yung perspective, yung ano dyan ba, yung context niya. 20 minutes. Oo. So, sabihin ko kayo na, so 9 o'clock, nagtatrack nga, continuous ang tracking sa ating tropa. So, dito ko nga alam na trace nila somehow ang tracking sa armadong NPA. So, we believe this is part of it, no? Mga previous mga na-encounter man sa ating tropa. So, dito, no, nagtabuan na and muna na-encounter sa ating tropa. So, nag-exchange of fire, lasting for 20 minutes. And while assaulting man, ang position sang kalaban, naigo kita nga tropa, no? And tama-tama man, i-delivered siya man, indirect fires to soften yung area. At the same time, ara man na-employ na natin sa area ang aton air assets which naka-deliver man sa support, no, dito sa location ng mga armadong NPA. So as a result of encounter kayo na, initially the report on the ground, 8 ang wounded naton. And tama-tama naman, araan naman ang surface area. They were airlifted, no, for evacuation. So, alam mo man na hatagan man natin importansya ang ating tropa. So, immediately na-airlift naman yung ating wounded na tropa. Okay, so nanda sa hospital, so unfortunately, medyo ang critical lang tama kadua, so nag-expire, no, while they are about naka-medical attention, while the remaining 6, no, mga slight ang mga tama nila, so nasa stable condition naman sila. Kaya hindi pa natin mahahatag, we are still waiting, no, na makontak nila, duly inform ang ilang pamilya, and then due time, pagwa man naman ng ilang halan for the sacrifice naman, ano. We honor amon na fallen heroes for their sacrifice in preserving the peace and security of Negros. After report kay na hindi pa yung importante ito kay na is ang effort ng tropa ang scouring and na-clear tong area, and after na ma-deliver, nakaka-close in na atong tropa ng mga bloodstains. So far, wala pa na-report ang atong tropa, no, ng mga na-recover. But additional, no, sa mga previous area, sa sites ng trailing counter, no, in sitio Campayas, may na-recover ito ng backpack. So, pasunod natin, ano, may nakita ito sa backpack, caliber 45, yung ating personal belongings, no. So, we believe na parts ang gamit ng armada. Kaya na, sa Search and Control 4, wala pa, no. Kiniklear kayo na ito pa, so medyo may na signal. So, wala pa alawin ang report, no, regarding sa mga recovery. But again, continue ang ila portion, no, tracking.
Bomba Danis sa mo to no, wa ilabot sa mga tropa nga na samaran kag tinadulaan sang kabuhi. May mga na-recover pa ini sila nga mga belongings sa pihak nga naman nga sitio Bomba Danis. Pero man di aton sini nga paghulaton kung ano pa ginangila sini nga ma-recover sa area during sa ila sini nga clearing operations sa Bomba Danis. Yes, Bomba Danis, dugang ko na lang ini tinakabaton sa mga sleeping kits kag relief goods ang 400 plus nga mga pumuluyo Bomba Danis sa Himamaylan, no. So ini ginpatigayon ini sa Himamaylan City TFL-CAC. Gipangunahan ini sa ila sini nga mayor nga si Mayor Raymond Tongson kag kaupod man ang CSWDO o City Social Welfare and Development Office Bomba Danis. So may rasang 1,707 ka mga population ang gin-evacuate nga gikan sa Sitio Sigang sa barangay Carabalan, Bomba Danis. State temporaryo ini sila hayara sa kustodiya sa sa evacuation center sa Himamaylan, Bomba Danis. Sumayo man nino kay ti bisan pa paano bala Bomba Danis makakaon ini sila sang maayo kag makatulog ini sila sang maayo man Bomba Danis. Yes, Bomba Danis, sa mga report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of Roll number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Tama, salamat Bombo Carla May Defensor. Mga balita nga nadulong ni Bombo Carla Siningaga. Pagpanglagad sa palatuntunan Bombo report sa first edition. So ang konfirmasyon ikan sa ato ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sining kaswalidad duwa ka masulado patay anong pilason sining padayon nga inkwentrohan dira iya sa may area sang barangay Carabalan Himamaylan Pagkamiti Kapon dito sa sitio Kunalom barangay Carabalan nga muning gintunaan o sang kamatayon sa duwa ka masulado kag pagkasamad sang anom kaiban pa. Until now, padayon pagyapon ang paglagas no pagligot sa aton nga mga soldado sa sini mga NPA nga una nila enkwentro dito sa may sitio Sigang barangay Carabalan sadtong Huwebes sang aga. 35 minutos na kanilang stock na alas 5 sa aga. Inyo patutunan Bombo Report sa first edition. Panumalik makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o Balik din po malagay si Platutunan Bombo Reports sa first edition at sa itong balikan liwat si Bumbo Carla sa drug by bus operation sa may sulad ya sa Kabangkalan, 20 gramos so siya buong na-recover. Area na yung masubugid nga balita ay para sa aton nga mga driver kag motorista. Liwat naman mga patagayon sa price hike. Pagsaka sa presyo sa nagapauna produkto sa petrolyo sa mabot naman niya nga simana. Sa mabot nga Oktobre 11. Ini yung pinakaligtas karon niya pahigig kanya sa oil industry. Dako ini nga saka sa bahin sa presyo no sa crudo no based diri sa report magasaka ang presyo sa crudo magkaibanan sa 6 pesos tub 6 pesos kag 30 centimos tag sa kalitro amuning isaka dako ba makbo 6 pesos sobra ang isaka sa diesel samtang gasolina magasaka naman sa peso kag 10 centimos tub peso kag 40 centimos tag sa iya ka litro. Base ini makibinahan base man ini sa pagsaka sa konsakwan sa presyohanay no sa petroleum trading sa tinalikdan nga simana. After tatlo
kasunod-sunod nga price rollback sa mabot nga Martes big time price hike naman pangantuos naman naton nga mga driver ni sa bahin sa mga jeepney naton or sa mga nagagamit sa diesel bangod 6 pesos sobra ang gasa ka tagsa ka litro mga kabinan. Si Bumo Carla, balikan tayo si Bumo Carla sa ripudugang pang-report. Dagbay ba sa presyo sa kabagkalan? High value individual na dakpan? Sino ni? Ibalonta sa peyak nga linya. Balik report ni Bumo Carla, may defensor sa patrol. Bumo Carla, come back! Yes, Bombo Dennis, isa ka high value individual. Dakop sa gipatigayon nga bypass operation sa nga Provincial Drug Enforcement Unit sa barangay Consapurok 1, barangay Talubangi, Kabangkalan na City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Romy Ami alias Romy, 36 anyos, isa ka tricycle mekaniko. Ini siya, Bombo Dennis, kay residente ini siya sa nga nasambit nga lugar, Bombo Dennis. Sa inisyal nato na impormasyon nagikan sa kapulisan, ini siya nag-aktuhan gid nga nagabaligya sa nga illegal nga droga, Bombo Dennis, kag giniging patigayon ang bypass operation yung patigayon ini ni Police Captain Gerald Muya, Bombo Dennis, ang nakuha sa paghinakop sang suspensado 4 ka sachet sa suspected shabu kamayara sang 1,000 pesos cash sa nagkanilaan nga denominasyon, mayara sang isa ka 100 peso bill. Amo ini ang bypass money, Bombo Dennis. Nakuhaan man ini siya sang sling bag kag nakuhaan man din siya sa coin purse sa Bombo Dennis. So ang kabugaton sa suspected shabu nagabugat 20 grams kag nagabalor 136,000 pesos. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa Kabangkalan City Police Station for proper disposition, Bombo Dennis. Okay? Yes, Bombo Dennis, sidugan ko na lang ginang sini nga sitwasyon dari sa subong sa syudad sa Bacolod. So medyo tumatupa-tupa naman ang aton sini nga upon ang ulan, Bombo Dennis. So reminder sa aton sini nga mga kauturan na magdalagin sa ila sini nga mga panaming kag Bombo Dennis, sinay lang gin sa pagpadalagan sa nga mga motorisang motorsiklo kag mga salakyan kiti madanlog ang aton sini nga talanon, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant Patrol number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Carla, may defensor. Balik report Bombo Carla. Toto high value individual tiklo sa syudad sa Kabangkalan, mga 20 gramos. So sa ginapatihan siya buong na tigayon niya nga ma-recover. 45 minutos na nakaligan stock na nga alas 5 sang aga. Doon nga paginaton nga matalakayan pa kami ng kapon ang aton liga ng mga barangay president sa probinsya sa Negros Occidental, si board member Juby Pilio ang nagpahayag regarding sining postponement sa aton sining barangay kag sangguniang kabataan election nga supposed to be siling kote as scheduled ini tani sa kwan sa maabot nga Disyembre 5. Kaya kung natuloy-tuloy lang ining aton nga barangay election, sa tanliktan Huwebes nagsugod na ang kwan mo ang filing isang certificate of candidacy o COC sa aton sini nga mga maluyag magpapili sa pagka barangay kapitan, barangay kagawad, of course at the same time sa aton man nga mangin SK chairman sa aton tagsa iya ka mga kabarangayan. Apang bangon sining postponement nga ginuhat ako ng final nga pirma sa presidente ti adjustment sa kumilik ang kwan ang adlaw sang filing galing kiti sigurado naman yan nga wala na kita sa barangay kag sangguniang kabataan election sinaton kiti ang both houses lower house kag upper house nag-aprobar na sang postponement kay naulatra ni ang pagperma sa ato sining presidente. Di malawig-lawig ang another 1 year naman ang extension sang aton sinisubra gid ni kay ati mga 1 year kay based sa aton impormasyon ang version nga naprobahan sa Kamara kag Senado instead nga December 1st, Monday of December 2023 ang barangay election,
himo ni sa October, October ang eleksyon, no? Daw specific nga pitsa sa bulan niya sa Oktubre 2023 na muning bersyon nga napurbahan nga hiwatan sa aton barangay ka eleksyon sa masunod nga tuig nga sa nato ginahulat na ni ang pagpirma na sa presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sining House Bill o kanining hagna para sa pag-postpone sa barangay kag SK election. So ito kapon niya kay board member GB Pilio kay isang liga nga law may okasyon sa provincial capital iniblang pag-elect sa mga opisyalis sing first batch sa mga punong barangay diri sa probinsya, the mga 50 ini sila nga nag-undergo karon sang schooling, no? Sa ilalim sang scholarship program sa probinsya kay ining mga barapo 50 ka punong barangay nag-eskwela sila for public administration o public governance, na dahil sa mga UR sinaton sa ilalim sang scholarship program sa aton sininga probinsya, no? Ti suno kay board member Pipilio nga sininga ti apilare sa aton nga mga punong barangay, mga barangay officials, nga ma-election na kun wala dapat padayon, ang ila sininga trabaho, padayon ang ila sininga pagserbisyo. Okay, di pila na tuig na extend na ang term of office ng ato sining mga barangay officials na bangod sining mga pag-postpone sa mga scheduled nga mga barangay o barangay SK election sa aton ganing mga SK officials, na ibang ganito nag-overdue na guro, basi nag-over age sila dira sa qualified nga age as SK officials, kay ti sa idalom sang ruling ang qualified ka nga mangin SK official hasta ka lang sa edad nga 25 anyos, pero pwede ka gapon membro sang SK sa ngunang kawatan until sa edad nga 30 anyos. Ti iba niya kung naglapon sa 25 years old, supposed to be disqualified na sa tani nga mangin SK official Ugali kay tiway election, so naman kita nga tuig mabuto, tiway tamimo, no? Tiniris lanay sa ila sinitag sa iya ka mga pwesto. Amo na siniti ni board member Juby Pipilio nga ti padayunon lang gyapon ang pagserbisyo, padayon lang gyapon ang pagtrabaho sa aton nga mga barangay officials, para ti sa kayuhan man gyapon sa ila dala nga mga constituent, kay despite nga sining pila na extension katatlo na o ikaapat nga ning extension sa term sa aton nga mga barangay officials bangod sa mga pag-postpone sa isa sa mga natudlo wala naman ang budget, kay daw nagasto na kita sa nagligad nga Mayo nga national synchronized national and local election, pila na kabilyon na nagasto sa ato sining gobyerno ti hirkab sa mga another election bilyon naman nagasto naton galing sining kuti kun budget ang pangabala niya na partinisa naman naguro sing budget sa aton sining national government kay tinadala ini sa budget for 2022 mo ining barangay kag SK election kay tinasulod din sa budget sa aton nga gobyerno for this year, galing kiti sigot mayo man na, Lain ko base mga politiko way na budget, base mga politiko way na budget para sa barangay kay election, munang paiway tanay for another year mga kabinan. Way ta man na ginanigara, kagway man na ginanigara sa mga kwanatori politician ang barangay election ti bisan na pangatika sa ato sa ni DILG nga unpolitical way lamod politika ang election sa barangay, hindi na ma-deny sa mata kag ibalo sa publiko. Sinobla nagapadalagan sa mga kapitana kundi ang mga endorsement sa mga mayor, sino gadalagan sa mga kagawad kundi mga endorsement sa
mga alkalde dira sa Banwa ka syudad. Nga ikaw lagan to sa barangay mo niyo. Para sa ng eleksyon ko may tao na sa ng midterm eleksyon ko may tao sa kasaligan sa barangay para makadeliver man sa buto kung magpapili naman siya sa midterm eleksyon sa tuig 2025 na kaysa year 2025. Yan may eleksyon naman kita mo for local kating in term of office ato ng mga local officials 3 years man na niya magluwas ato niyang presidente kag vice presidente kag senador kati may 3-year 6 years na nila yung term of office ang ato niyang mga local from congressman, governor, vice governor, mga board members naton, papanahog kita sa aton nga mga mayors, city and municipal councilor, 3 years na yung term of office. Every 3 years, may election kita ya. So next naton nga election for local officials sa year 2025, no? Makabanan, amo nang ruling, amo na yung aton ring pagsulundan mo sa bayan sa ato sining election process na pagpili sa ato sining mga public servant rin sa pungsod Pilipinas. Kasamantayan ta na kung ano nang development siya kasi natin ko balantayan naman na yung pagpirma sa presidente officially, formally para sa pagpaiway sa barangay kag sangguniang kabataan nga eleksyon. Kadamo na tanay nagaplano mo, kadamo na naghana, nabalaan naton, sa nung filing, October 6, kaling kay timing mga after sing election, midterm election nato national local, may mga duso na nga i-suspend anay o postpone anay, ibang itong nagaharara nga papili sa barangay, pagka-barangay officials, pagkamente sa pagkapunong barangay, daw na daw nagapalang luya man ay niway eleksyon at yung laton naman dason nga tuig para sa atong barangay kag SK election. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na nakaligad sa takna nga las 5 sang aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw kadasig lang sa aton sila mga adlaw 37 dias na lang antes mabot ang adlaw sang Pasko. Lalo ka panahon din pagpalagan siya patutunan Bombo Report sa First Edition. Standby na kamo sa mga balita na tipon sa Bombo Radio Bacolod. Of course, para karon sa aton si Santos Camisa, sa aton alas 6:30 nga misa sa aton sining mga FB kay YouTube channel. Standby ka mo sining kaduang Domingo sang bulan sang Oktobre. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world